Kag ang ikanapulo nga magapasundayag amo si Algie D. Basa sa iya pyesa Ang Ulihi nga Bilin. Damuman pa kaunon pero lawas ko dotokon sa giyapon pero tisuyon ko no diri sa amon. Rap-rap ko ako tawag ni sa kapanayanon kag ako liwat magasugilanon nga may titulo Ang Ulihi nga Bilin. Kadugay nga sila akong pagpanawag apang waay kagin maglingay at padayon lang sa paglakat imulang din pasulod kagin pagwa sa piyaka dulungan ng kanta nga kada aga mabatyan no maling grade 1 tubtub college paliwat-liwat yung ginasambit ginatudlo ginakanta nga may kalipay ginasinggit ang liriko nga nagapukaw sa tagsatag sa kakapisenyo may bili pa bala ini subong o kung ginakanta na lang ang gudi pa kita-kita sa tao. Madamo na ang istorya nga nabatian, madamo na nga lugar ang nakatuan, apang may nakasugid na bala sa imo kung sino si kunitnit kag kuwayway, ang tumalagsahon nga kahoy sang dumalag, dumduman yung pabala si Mariklong kag makabog, ang balisong ang dako nga lingganay, ang pagpabantog nga damo diri aswang, ang pagpangisog sang kapisnon na gunmatukod ang kinaiya, sininduta, nga ginatindugan, nga ginlaktan, sang luha kag dugo, sang aton baganihan, kadumdum ka pabala, kung paano dala sa paraiso sang probinsya ang pagkaon ni ginapabugal kung paano ginbusog ang imo kalimutaw initanan imulang gin kalipatan kaysa iba't ikaw nalingaw kadumdum ka pabala kung paano gin pahigda giludan ka gin pakurog ang pagpatindog sa imo nga itlog sa pinggan nga gin pangadian pagibalo sang rason sa imo nga balatian iningahalit nga hindi makitan samtang ginapatihan tungod sa patadyas sang katigulangan gadumdum ka pabala kaysa imo pagbatak pangalan niya ang imo gintapa kadungan sa pagbago sang kalibutan amuman ang pagbago sang aton kinaandan pagliso sang kadam-an dako gid nga palaligban ini kay tungod sila nagakalipat kag wala may nahibal-an gani kututa sa kabukiran ng manggad nga aton gilubong pangita ang perla sa ginwaswas sa kadagatan ini magabulig sa imo pagpanglakaton sa diin ka man padulong pangalan niya ang imo pagadalon kanta sang kapispisan ng liwat nimo nga pamatian kung paano no kagin padako sinisunata sang katalunan ini magapabalik sa imo ginhalinan sang una nga ginahunos ka pa lang halin sa kadudulman pero dali lang antes bulago ng imo mga mata sang kasubo kaaki gukon dumot o kunimaya kalipay kag paghidait abyan ang kahimtangan nga imo ginatindugan wala lang inatanan. Wala ako, kabalo sang imo na agyan, kung nangin madinalagon ka man o kung nabudlayan. Apisar, ano pa nga tema sang sunatang nagatanom sa imo tagipusoon? Ikaw, sa gihapon, ang nagahawid sa imo kabuhi kaghandom. Apang, may responsibilidad ka nga dapat tapuson. May nakapasan sa imo abaga nga dapat ubrahon dumduma kagibaloa. Ipalapnag ang matuod-tuod nga istorya. Hindi, ang istorya nga wala pala kadtuan nga damo kuno diri aswang. Pruweba, ang luya kagambawa. Ang dumduma, kaghibalua, kaangay, sang kagabi yun nga magalumon. Ang mga panganod, nga nagapadulong sa kapawa sang bituon, labinagit sang bulan, nga nagatuhaw nga bilog, kun kaisa tungalang nagalabaw sa kahawaan nagapamatuod. Nga hindi tanan, makitaan sang mata, insakto na dumduma, kaghibalua, ang matahong nga pangalan, ang labing pinili nga probinsya, ang pinasahi, ang nagdala sang kabuganaan, dumduma, kaghibalua, padayuna, itibong kagpaliguna, o kapis nun. Maging isa kita sa pagtatap sining panublion kag banggad sang kabukiran kag kadagatan agud maipanubli kita sa mga naulihi kag nabilin nga henerasyon nga indi na maging pabilin nga isa na lang kahandumanan kahangop kabala sa akon sa kung anong bot ko silingon pagadalon siling sang kalantahon sa imo paglupad hindi bot silingon nga mautod ang imo hawak kundi sa imo paglupad ang imo banwa igatanom sa tagipusoon bisan diin ka man magkadto pangalan niya ang imo pagadalon kapis nga pangalan ang pagadalon kapis gid nga pangalan ang pagadalon sa gihapon kadungan
sa pagbago sang kalibutan. Amo man ang pagbago sang aton kinaangdan, pagkunsad liwat sang bulan, liwat naton nga pagabatako nini, ang tiun nga aton pagabuligan, sa iya pagpanawagtabang aton nga palapitan, katahom, halin sa kadagatan, kabukiran, padulong sa kahawaan, ang manggad, kagang perlas, gabuot ko silingon, ang panublion, nga aton, kag hindi na dapat maagaw sang iban, aton pakigbatuan, kaini, aton man kadalagan. Antis ako, maghalin sa akong ginatindugan, isugid ko sa inyo ang akong natunaan kung ara ka na sa katalagman. Pag hindi, kasarang, ang purya tuyaw o purya usog, ining ulihi nga bilin, ang hindi dapat pagkalimtan. Mapati ka man sa hindi, pag magtuhaw ang malaing ginhawa, hindi toothbrush ang kinahanglan, kundi ang ginorasyonan ng lana. Sa liwat, dumduma ang naulihi kag nabilin nga sugilanon. Madawgid nga salamat.